Infringement issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Na isumiter kay Presidente Duterte ang aprobadong resolusyon na nagalakip sa farm commodities sa price freeze. Sa Balita National, Presidente Duterte liwat magabisita sa mga lugar nga naalitan sang bagyong Odette. DOH nagpasiguro nga wala sa may madulang impormasyon sa plano nga pag-untat sa pagpagawa sa COVID-19 case bulletin kada adlaw. Sa Balita International, 31 patay sa pagkarumpag sang minahan sa Sudan. Sa Sports Balita POC, gindeklarar nga persona non grata si Patafa President Huwico. Balita Entertainment, trending a romantic relationship nanday Rufa Gutierrez kag Herbert Bautista nagpabaskog pa matapos upod nga nagselebra sang Paskwa. Samtang sa Balita Espesyal, aton pag-istoryahan ang mga benepisyo sang liso sang kamatis. Kag para sa aton nga weather forecast, ang share line na nag-affect naman sa Visayas kag northeastern Mindanao. Ang intertropical convergence zone o ITCZ nag-affect sa Palawan kag Bugos nga Mindanao. Ang northeast monsoon na nag-affect sa Bugos sa Luzon. Ang western Visayas kaliktan Negros Occidental kag Bacolod City ang mangin magal-umo ng kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bawon sa share line kon intertropical convergence zone. Kasarangan tubtob mabaskog nga uyop sang hangin gikan sa naminhan sidlangan ang mabatsyagan sa isla sang Negros. Ang baybayo naman ang mangin makanay tubtob kasarangan ang pagbalod. High tide the size 12 subong nga aga 0.8 meters samtang low tide naman 12.16 karon sa uto 0.35 meters. Ang adlaw ang nagbutlak la size sang aga subong adlaw kag magatalo naman la 5:32 karon sa hapon. Mga syudad sa Bacolod, Western Visayas kag Bugos nga Pilipinas, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Morning Edition. Sa Aksyon Dorel, Cabatu. Kag Aksyon Dale Salazar, detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radio. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga ka-aksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Wala pa sang may nabuan na nga outbreak sang balatian ng Provincial Health Office sa PHO sa mga lugar nga nahalitan na sang bagyong Odette. Sulod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Jutay na lamang ang nabilin ng mga evacuees sa evacuation center kag madamo na sang nakabalik sa ilang lugar. Agod mag-asikaso sa mga kinahanglanon sa luwat nga pagpundar sang ila puloy-an na. Sa datos nga ginpresentar ni Diaz sa petsang Desyembre 27, mayara sang 852 na lamang ka mga evacuees ang nabilin sa mga evacuation centers. Ining ginalakipan sang 300 sa may banwasang Candoni, 225 sa may banwasang Ilog, 181 sa may syudad sang Sipalay, 84 sa may banwasang La Castellana, Kabangkalan nga mayara sang 34 kag Sagay nga mayara sang 28. Pila sa mga masakit nga masamig na report matapos ang bagyo kag baha, amo ang acute gastroenteritis, diarrhea kag leptospirosis. Well, so far ang PHO wala man na-submit na concerns regarding outbreak sa mga diseases that usually follow after a typhoon or flooding, no? We hope nga okay na, no? As what we reported, due tayo naman lang ang ara sa aton nga mga evacuation centers. Nabat yan ang tingog ni Provincial Administrator Diaz. Natala na ang isumiter sa Negros Occidental Price Monitoring Council kay Presidente Rodrigo Duterte ang ginaprobahan ng resolusyon na gudilakip ang prime commodity sa price freeze. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, ginaprobahan ang resolusyon sa sinapol na ginpatigayon ka naglikad ni Disyembre 27 nga pagapirmahan ni Governor Bong Lacson. Dugang pa ni Diaz, sulaton sang probinsya nga mapirmahan sang presidente resolusyon antisipatuman sa Negros Occidental. Sa executive order ni Governor Lacson nga nagadeklarar sang state of calamity sa Negros Occidental, automatic ang ginapatuman ang price freeze sa mga basic necessities sa pangwala malakip ang prime commodities. Suno kay Diaz, lakip man sa price freeze ang generator sets, refilling stations, kag building materials. Nagligad ng December 22, ginpirmahan ni Duterte ang Proclamation No. 1267 nga nagapaidalom sa anom ka mga rehiyon sa state of calamity lakip ng Western Visayas, kadungan sang price freeze sa mga basic necessities kag pagpagwa sang emergency fund. Magwa ang aton resolution, no, which was approved by the council yesterday, nga ibutang ang aton nga mga price control measures, and then we will be able to finalize the resolution for signature of the council members so that we can submit it to the president, no, para maka-aprobahan sa presidente.
Ang duga nga pagpahayag ni Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II. Sa dugang pagabalita lokal, ginpangabay na ni Governor Bong Lacson ang sangguniang panlilawigan ako ni SP nga aprobahan ang resolusyon nga nagahatag sang 10,000 pesos nga Service Recognition Incentive o kon SRI 2021 para sa mga regular kag casual nga empleyado sang gobyerno probensyal sang Negros Occidental. Ining ginpahal ni Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II sa kadlawang nagligad sang permahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang Administrative Order o kon AO number 45 nga nag-aproba sang 10,000 pesos sa cash incentive sa mga eligible workers sa gobyerno. Masobra 3,400 sa mga regular kag casual nga mga empleyado sa gobyerno probensyal nga una na nga nagbaton sang 65,000 pesos nga Christmas bonus. Ginpahayag sa mga opisyal nga ginaulat na lamang sang probinsya ang pagsulunda na angot naman sa paghatag sang tubtob 3,000 pesos sa gratuity pay para sa mga job order kag service of contract nga mga empleyado. Sa dugang nga balita lokal, nagapabor na si Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran sa pagbalik sa physical o face-to-face sessions ang sangguniang panlunsod sa 2022. Sa naibaluan, bangod sa COVID-19 pandemic, ang konseho ang nagpatigayon sa Zoom teleconference o virtual sessions sa masobra isa na katuig. Suno kay Familiaran, iya pagakonsultahan ang iban nga miyembro sa konseho kag mayoriya ang masunod. Dugang pasang vice-alkalde, mayoriya sa mga konsehal ang nagapangabay nga kung mahimo padayunon lamang ang virtual session. Subong nga adlaw, December 29 ang katapusan nga session sa konseho, subong nga 2021. Ginpahayag sang vice-alkalde nga wala naman sang dalagko nga mga agenda nga pagatalakayon sa konseho. Well, ang sanggunian niya, collective niya, oo, majority dapat. Hindi lang isa, hindi makudakadikta sila. Collective agreement. Oo. For a decision. So, matigil-tigil lang ako ng Zoom by 2022? Konsultahon ta sila ng taon-tang cases kung nagadibo. Oo. Kung ako yung personality, gusto na ko yung mag-face-to-face. Si Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran. Gain klaro sa Department of Health Western Visayas nga may gain designar nga lugar na para sa mga biktima sang firecracker-related injuries para sa mga pasyente sang COVID-19. Ginhimo ni DOH Western Visayas spokesperson Bea Natalaray ang klarifikasyon agad madulang kahangawas ang publiko sa posibilidad nga paidalon pa sa swab test ang mga biktima sang palupok. Sa interview sa Aksyon firing line, gain paanumduman ni Natalaray ang mga hospital nga magbutang sang symptoms sa exposure screening agad masiguro nga monitor ang mga may sintomas sa sang virus. Ang talan ng hospital sa Western Visayas ay nagka-code white alert halin sa Disyembre 21 to Enero 5 tuig 2022 bilang preparasyon sa mga biktima sang palupok. Sa record sang DOH Region 6 sumanin Disyembre 21 to 27 may ara na sang 16 ka mga biktima sang palupok sa diin ng probinsya sang Iloilo. Ang may 8, Negros Occidental may 3, Bacolod City may 2, Aklan, Capiz sa Iloilo City nga mayara sang tig-1. So as of December 21 to December 27, may ara kita 2 reporting units na ang ating sentinel sites, ang ating mga tertiary hospitals, ang ating mga non-sentinel sites which is our district kag RHUs nato, no. So may ara kita 9 cases per sentinel and 7 per non-sentinel natin ng mga sites. Portion sang tingog ni DOH Western Visayas spokesperson Dr. Bea Natalaray. Naglabot na sa 146,179 ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos na dugangan sa 15 ka mabagong kaso. Sa bagong kaso, ang Bacolod City ang may 5, Capiz 3, Iloilo Province kag Negros Occidental kag Iloilo City may tag-2 kag Antique 1. Nadugangan sa 91 ang recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 139,635 kag 4 ang bago nga nagkalamatay nga nagdala sa kabilugan nga 4,693. Ang Western Visayas ang may 1,795 ka-aktibo nga kaso. Balita Morning Edition. Last 7 Aksyon Radio Philippine Standard Time, Presidente Duterte liwat nga magabisita sa mga lugar nga nahalitan sang bagyong Odette. DOH nagpasiguro nga wala sa may madulang impormasyon sa plano nga pag-untat sa pagpagwa sang COVID-19 case bulletin sa kada adlaw.
Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account kuning ang imo account, imo responsibilidad. Account kuning bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account kuning bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account kuning kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account kuning kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account kuning batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account kuning isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account kuning. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgo, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Salamat mga ka-aksyon and happy Tuesdays, charot. Wednesday, may agagid sa tanan nga naga-monitor via Facebook Live and nagapamati man via YouTube. Good morning sa inyo. Kag sa kay Miss Veronica Santillan Manukan, good morning sa imo. Yes, Maria Teresa Hofelenia, good morning man. Maria Rica Yulo Bailon, good morning. Kay Sol Lama Barnacha, good morning sa imo Miss Sol, sawadika dahil sa may Thailand. Yes, 2 days na lang until before ang New Year. Year 2022 na kita. Kay kay Baryoga Ray or Ray Baryoga, good morning man sa imo. Sir Lester Ray Benitez, good morning. Have a great day everyone and thank you so much sa 200 stars ngayon mo ginsend diri sa Amon. Pinky Terwell, good morning. Si Christine Menyes Villalobos, good morning man. Yes, keep safe man always. Kay Atia Kim Iriman, good morning sa imo Atia, dara sa may Banwasang Mursya. Si Miss Georgia Gargasteran, good morning Miss Georgia. Yes, salamat gid. Miss Liza Joy Ilon Amoroso, good morning man sa imo. Mili Leoligo, sir, good morning sa imo. Kaya sa MM's Bunny Cafe, dara sa may Barangay Tangob, maayong aga. Rochelle Evangelista, good morning. Maria Teresa Ophelenia, yes. Kay Enrique Caballo Subaldo Jr., good morning man. Erlinda Heroy Imalay, good morning.
Kag kay Mommy Ems Aboso, kudos. Anong kudos man? Kudos sa ARB and EFC, kag salamat gid sa donors. Padayon, Aksyon Radio. Salamat, Ginoo. God bless us all. Yes. Thank you so much gid sa tanang donors sa aton iya nga operation na tulong dito sa may southern parts ng Negros. So, ang Operation Tulong Task Force Team sa Aksyon Radio ato to subong ginapangunahan ni Aksyon Eden Aboso, of course ara aton manager na di maala magbanwa, Aksyon Boy Duran, Aksyon John Diaz, kag ang aton nga mga research team ato man to. And of course sa duha ka members ang EFC bala nga si Bia Jonathan, paring Bia Jonathan and Dennis Richard Tiboroma nga nag-volunteer man, temprano nga nagbugtaw kag upod sa Team ARB para magdulong sang bulig dito sa southern parts sang Negros nga of course nahalitan sang Bagyo Odette. Kag salamat gid sa aton nga mga donors. Ara dang listahan sa aton donors, Action Dale. Ariyo Kag may do additional to gina mo di ato man. So thank you so much gid sa aton yung mga relief operation donors, LBC, para sa truck nga kinahanglan sa pagtransport sa mga goods. So, thank you so much, Ged. Kay Vice Governor Jeffrey Ferrer para sa food packs. Kay Councilor Israel Salanga, nag-donate man siya 1 sack of rice. Rico Villafuerte para sa Taranta ito nga water refill. Ito lang yung pangayo namon nga mga mga galunan, bala mga kaksyon. So, ginsudlan to namon tubig. So, ang nag-donate si Sir Rico Villafuerte. And of course, Miss Lily King, good morning man sa imo. Good morning man sa imo. Thank you man sa imo gin-donate nga noodles and water. Kay Sir Lester and Aish Benitez sa mga biscuits and pansit canton. Thank you so much, Ged. Apostolate of Divine Mercy Holy Family, dahil sa may handumanan chapters sa mga tubig nga nyo gindonate. Salamat, Ged. Sa HKL Enterprises and Electrical Supply employees for the rice and water. Salamat, Ged. Kay Treza Ronat Reyes para sa grocery packs. Bia Jonathan sa mga empty bottles nga nag-donate man. And of course, sang tinapay kahapon. Kag sa ato niya nga monetary donations, madamo gid salamat kay Sir Roberto Gallo and family dra sa may Las Vegas, Nevada. Kay Miss Jinky Dialagdon dra sa may Phoenix, Arizona. Ma'am Vanessa Mayo and Doc Matt Mayo sa may Rochester, Minnesota. Kay Miss Yvonne Bisher, hindi siya liligad, gusto ipalawag mo, pero good morning sa iyo, Miss Yvonne. And thank you so much dra sa may Germany. Dale Salazar. Thank you so much, Ged. Kay Glenda Alison, kay Mami M. Saboso, Dennis Richard Tiboroma, Georgia Gargasiran, Miss Georgia, Miss Veronica Manukan, Christine Minyes Villalobos, Agpangi Southern Baptist Church, kag iban pa nga mga Facebook Live viewers nga nag-send sang mga stars. So, sama-sama tayo, Pilipino. Salamat, Ged. Kaya may additional pa ito kayo na. Basta reduction deal, palihog, bes. Ang may mga relief, dagina mo? Naging, sa bond paper, naka-print. Ari na lang gin message action dyan sa akon. Si Rodel Hinalay, good morning man. Si Apple Sue Anoche, Traigo Rosario Pedraita, Alma Punyado, kag Agpangi Southern Baptist Church, headed by Pastor Caniete. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public. The Morning Edition. Kag sa aton pagid nga paglikaw sa mga balatian mga kag Aksyon Radio.
Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga 7:29 kagkaroon sa detalye na sa mga balita nasyonal. Luyag ni Presidente Rodrigo Duterte nga liwat bisitahan ang mga lugar nga tuman nga naapektuhan sang bagyong Odette. Nagpasalamat man ang Presidente sa Armed Forces of the Philippines o AFP kag Philippine National Police para sa paghimo sang responsibilidad nga pabili ng katawhayan sa mga apektado nga lugar. Sa atong Desyembre 22, ginbisita sang Presidente ang Siargao Island sa Surigao del Norte kag Dinagat Island sa Amuman sa Maasin City sa may Southern Leyte. Base sa pinakauli nga datos sang Reduction and Management Council, naglambot na sa 389 ang kadamuon sa mga nagkalamatay bangod sang bagyong Odette. Ginklaro sa Department of Health kung DOH nga wala sa may madulang impormasyon nangot sa COVID-19 sa tion nga untaton na ang pagpagawa sa COVID-19 case bulletin sa kadadlaw sa 2022. Sino kay Health Spokesperson Maria Rosario Verriere, pwede sa gyapon nga ma-access ang daily bulletin sa website ng DOH pagi sa PDF file. Dugang pa ni Verriere sa COVID-19 bulletin adlaw-adlaw nga analysis sa ipagawa sa DOH para magiyahan ang publiko kung ano ang dapat himuon kag kung ano ang sitwasyon sa COVID-19 sa Pilipinas. Depensa pa sa DOH nga wala na maayo nga ginausar sa tao subong ang datos sa COVID-19 bulletin kag wala man nakuha ang messaging sini. Una na nga ginapakamalaot sa pila ka mga senador ang ini nga tikang sang DOH. Samtang ginalauman naman sa COMELEC nga mapagwaang opisyal nga listahan sa mga kandidato sa 2022 national kag local elections sa maabot nga Enero 7 tuig 2022. Sunod kay COMELEC spokesman James Jimenez, target nila nga ma-finalize ang listahan sa nasamit ka petsa. Nagalaom naman ng COMELEC nga maresolbar ang mga kaso sang kanselasyon sang Certificate of Candidacy kag duwisan sa candidates antes ang target data. Apang sa iba nga kaso kang isang disqualification case sa diin mas komplikado ang mga issue kag kinahanglan sa malawig nga panahon para maresolbar. Ginpahag ni Jimenez nga hindi sila makakasa listahan. Ginmanduan na sa Department of Interior and Local Government kung DILG ang tanan nga local government units kag concerned government agencies nga aksyonan ang mga nagausar sa illegal firecrackers kag indiscriminate firing sa pagsugalaw sa bagong tuig. So kay DILG Secretary Eduardo Anyo, kinahanglan ipasiguro sa PNP, Bureau of Fire Protection kag LGUs nga ginasunod sa publiko ang guidelines sa pag-usar sang palupok. Dugang pa ni Anyo, responsibilidad sa PNP kag LGUs nga magpatuman sa national kag local policy sa palupok agud malikawan ang may mapatay o kon mapilasan. Ginapa-aresto man sa opisyal sa PNP ang mga magalapas sigurasyon kon regulasyon kag pamultahon sa nga 20,000 tubtub 30,000 pesos kalakip na ang anom ka tubtub isa ka tuig nga pagkapreso, kanselasyon sa lisensya kag business permit kag confiscation sang inventory stocks. Sa dugang pang balita national, ginapanog yan ang Presidential Advisor on Entrepreneurship kag Negosyo Founder Joey Concepcion ang paradigm shift sa pagbantay sa COVID-19 cases sa Pilipinas. Sulok kay Concepcion, kalakip sa bago ka sistema abo ang di na pag-monitor ang daily new case count sa mild cases ng COVID-19 Sa karon downtrend ang COVID-19 cases sa pungsod kag nakarecord lamang sa hindi maglabot sa 500 ang bagong kaso sa sulod sang isa ka bulan. Gininsiste ng Education Secretary Linor Biones nga kinahanglan magpadayon ang face-to-face classes sa tungasang pandemya bangod wala pa man sa record nga kasos ng COVID-19 umpisa sa implementasyon. Sa kay Briones, wala naka-record ang Department of Education sa kasos ng COVID-19 gani mas ginaduso sining ipadayon ang in-person classes tungod wala man sang kakulangan sa monitoring kag assessment. Sa pilot implementation kalakip sa nagpartisipar ang 272 ka public schools kag 18 ka private schools. Last shot 33 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time sa katapusan nga balita nasyonal. Gintuman ni Presidential Aspirant kag Vice President Leni Robredo ang probinsya sini nga magbalik sa mga biktima sang bagyong Odette. Kahapon nagbisita si Robredo sa Bohol kag Dinagat Islands nga isa sa mga lubos nga naapektuhan sang bagyo.
Liwat ka naglibot ang Vice Presidente para kumustahon ang mga naapektuhan kay nagsapol man sa mga lokal nga ladires para sa ilang rehabilitation efforts. Sa isa ka Facebook post, gin-share ni VP Lenny ang mga natipon nga bulig para sa mga naapektuhan sa bagyo. Ginpahayag ni Robredo nga padayon ng pagdulong sang food packs kag supplies sa Surigao del Norte, Dinagat Islands, Siargao Islands, Bohol, Leyte, Negros Occidental, Negros Oriental, Palawan kag Cebu sa bulig bansang Philippine Navy, Philippine Coast Guard, pribado nga kompanya kag iban pa. Tinalikdan ka Desyembre 27 nagdangat na sa 27 milyones ng cash donations ang nabaton sa ang Tanging Yaman Foundation. Ini magluwas sa mga nagadag sa pang in-kind donations sa Volunteer Center. Aksyon Balita Morning Edition. Detalye sa Balita International pagkatapos gid lamang sini. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account kuning ang imo account, imo responsibilidad. Account kuning bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account kuning bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account kuning kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account kuning kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account kuning batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account kuning isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account kuning. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod,
Malipayon nga Pasko sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo pa man to? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko. Kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po dito medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon,
kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Kag sa detalye, Balita International, patay ang 31 ka minero matapos ang pagkarumpag sang minahan sa Sudan. Nagluntar ang insidente sa banwa sang Nuhod sa West Khartoum. Naka-record pa sa insidente sang 8 ka mga tao nga missing, samtang isa naman ang nakaluwas kag subong ginabulong sa hospital. Nagapatigay na sang pag-rescue ang otoridad sa nasambit nga lugar. Aksyon Balita Morning Edition. Kag para naman sa ating business news, nagakaubusay ng pila ka holiday grocery items. Kang isang queso de bola kag gaham sa mga supermarket, pila ka daw antes sang pagsug-alaw sang bagong tuig. Sa grocery nga ginapanagiyahan mismo ni Philippine Amalgamated Supermarket Association President Steven Kua, ubos ang queso de bola kag jutay na lamang ang nabilin nga supply sang ham. Sa paglibot sang DTI sa ka supermarket sa Quezon City, jutay na lamang ang supply sang hamon kag wala na sang queso de bola. Samtang ginpahag naman ni Kuwa nga may pila ka klasang brands sang instant noodles. Ang nagtaas pa ng presyo na kaligad nga simana. Sabay naman sang miyembro sa Visayas, nagakaubusay na ang bottled water bagod ginbakal kung ginpanagtag sa mga naapektuhan sang bagyong Odetta. Una nang nagpaandam si Presidente Rodrigo Duterte sa mga hoarder nga nagapaminta sa bagyo para pataasan ang presyo sa mga balaklon sa mga lugar nga ginigo sang bagyong Odetta. Samtang ang currency exchange rate subong adlaw, US dollars 50.63 pesos, Singaporean dollars 37.39 pesos, kag Hong Kong dollars 6.49 pesos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment, nagapabilin nga guessing game sa fans ni Rufa Gutierrez ang kamaturan nangot sa isyu nga ang bago nga boyfriend niya, mong aktor kag politisyan nga si Herbert Bautista. Inibisan pa nga mas nagbaskog ang isyu sa tunga sa hindi direkta nga pag-ako ni Rufa pero ginupod sini si Bistek sa Christmas celebration sa ila pamilya. Sa video sang 47-year-old beauty queen turned actress, yarang iya mga ginikanan nga Sanday Annabel Rama kag Eric Gutierrez, duha ka makabataan sini sa iya nga Turkish ex-husband. Kaiban pa nga pamilya, kaupod man nila sa dining table si Monching Gutierrez, nga bata ni Eddie sa Asia's Queen of Songs nga si Pilita Corrales. Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa naman nga sports balita, gindeklara sa Philippine Olympic Committee o POC bilang persona na ningrata sa Philippine Athletics Track and Field Association o PATAF Chief Philip L. Huico matapos nagluntad nga away kay Paul Volter Ernest John o EJ Obiena. Suno kay POC President Abraham Tolentino, ilag na probahanan ng rekomendasyon sang Ethics Committee nga nagadeklarar nga persona ng non-grata kay Huico sa ginpatigan nga EOC or POC Executive Board meeting. Bangod sini wala na ginakilala sang POC sa Huico bilang presidente sang PATAFA. Abang pagklaro sini nga ila sa gihapon ginakilala ang asosasyon. Sa investigasyon sang Ethics Committee nga klaro nga ginharas ng Huico si Obiena pinaagi sa pagpagwa sa publiko sang iya mga aligasyon. Nakasugdan sang 11 sa 15 tanan ka mga miyembro sang POC Executive Board nga aprobahan ng committee recommendations ganatala na i-ratify sa General Assembly sa pagsinapol nila sa Enero. Ginpasiguro naman ni Tolentino nga magahampang sa gihapon ang 26 anyos kasi Obiena sa mga torneo nga patigayon sa iban nga pungsod. Kalagit na ang 31st Southeast Asian Games sa Hanoi sa Mayo hag 19th Asian Games sa Guangzhou sa Setyembre. Aksyon Balita Morning Edition. Balita Espesyal! Alright! Yes! Energy! Good morning! Mga ka-aksyon! Kag Action Dale, good morning man. Kaganti sa aton yung balita special, meron kita na isang winner sa aton nga sa pamaskwa sa ARB. So, ara na siya. Okay na siya, Sir Nalmar. Okay, sige. Sige. Okay, sige. Sige, go ahead.
Sa Pamaskwa sa ARB. Pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa sulad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Namatid sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Yes, meron na kita Aksyon Dorel sang lucky winner sa atong sining nga sa Pamaskwa. Sino yan makabalon sang 500 pesos sa piyak nga linya. Hello, good morning! Good morning. Good morning. Kanami sang tingog ni Aksyon Dorel. Logi na tugnawan. Yes. Hello ma'am, good morning. Sino ang pangalan taga diin? Virginia Montecastro. Di lang yung mga address, Madam Virginia. Inte yan. Barangay to. Sa may banwasang Nigeran. Negros Occidental. Wow, congratulations. Aksyon Dorel, ano ni gani? Ano ni siya? Shock mo ko ba? Ano ang extra? Ano ang extra? Sige, Una sa Balita, una sa Aksyon, Bacolod, Aksyon Radio. Wow! Yes. Prepared siya Aksyon Dorel or Yes. sa uloy niya lang idya bilang isa ka-avid listener. Yes, of course. Congratulations! So, Madam Virginia, anuhun mo ang 500 pesos? Ay, kapag na sa New Year. Oh, Wow. diba? Damo ka na naman baka sa 500. Hinigaran, dira sa may palupok na area. Pero ikaw, Ma'am Virginia, kung ikahambalon, magapalupok ka pa bala this coming New Year? Anniversary. Hindi na, sir. Hindi na. Mas may Aksyon Dorel nung paralikaw sa emergency Yes. kag sa mga untoward incident. Ato lang hambal ni Action Fred ba lang ang ginahimo iya kuno sa una ya kundi may plaka siya kuno ang gina-play na lang kuno niya tanan daw palupok ara. Wow. That's safe pa. Kag pwede pa katunog-tunog, di ba? Pwede. Grabe nga suggestion ni Action Sige, Fred. Ma'am Virginia, madabag niya salamat, congratulations and advance Happy New Year sa Monte Castro family dira sa may Barangay 2, Sinigaran. Thank you so much. Wala talang Ma'am Virginia ang text message dira sang remittance sa Action Dorel sa pag-claim sa imo sininga prem. Congratulations. Salamat. Salamat, Salamat, Gid. sir. Okay, good morning. Sige. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Number 1. Aksyon Balita Morning Edition. Daily, greet alam lanay, good morning kaya Sir Philip Alonsagay, kag Ma'am Eleanor Fukuda, dara sa may Tokyo, Japan. Kag good morning man kay Ma'am Van, kag gina-greet niya lang ang Alvarez family, Herrera, kag Mercado. Happy New Year sa inyo tanan. See you soonest kuno. Greetings from Dr. Matmeo and Ma'am Van, dara sa may Rochester, Minnesota. Helen, good morning. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning man. Miss Jinky Dilagdon, Wilma Inocencio Cabarles, Miss Homa Lumena, kag Sir Awin Torres sa Inubaan, good morning man. Thank you so much, Gid. Mga ka-aksyon, kag sa ang Team ARB ara subong sa southern parts ng Negros, nagpanagtag sa ang bulig nga ginhatag sa aton mga donors, pagi man sa Operation Tulong Task Force, nga ginapong na ni Action Eden Aboso, ara man da si SM no na magbanwa, Action Boy Duran, Action John Diaz, kag aton nga research team. Thank you so much, Gid, sa tananta nga donors. Last shot is 52 sa Action Radio Philippine Standard Time. Inyo na batian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Karon nga daw Merkules, Disyembre 29, 2021. Salawat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon Dorel Cabatu. Tag-Aksyon Dale Salazar. Mga ka-aksyon sa rin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.